Sa banwas sang Pavia Iloilo security guard pilason matapos tiruhon sang wala pa makilala nga sospek. Yaring balita aton gintutukan. Dead on arrival sa ospital ang 31 anyos nga si Martin Alvarez IV, guard sa isa ka subdivision sa Barangay Balabag matapos gintiro sang wala pa makilalaan nga suspetsado kay inas ang aga. Sunod sa saksi, 3 kalupok sang pusel ang iya nga nabatian. Gilayon nga nalagyong suspek sakay sa nakahulat nga motorsiklo. Abi ko na yan nagpalupok lang sa triangle yaw kon kamera. Kali may nagwa nga tao may uyat nga pusil na. Sa inisyal ng investigasyon sa Pavia Police, naka-jacket ang suspek kag nakapantalon man sa kaangay sa isa ka security guard. Ang aton nga suspect is ongoing ang aton nga pursuit. Kag may mga naka-eyewitness kita kagina nga naimbestigaran naton. Tumandok sa dumaro kapis ng biktima kag temporaryo lang nga naga-istar sa lugar. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.